kapuso, dalayawon ang bulhaton sa isang organisasyon sang LGBTQ sa Himamaylan City, Negros Occidental nga ang grupo abi mga kapusong wala sang untat nga nagapalabot sang bulig sa mga pumuluyo sa ila syudad. Mga puso, isa nakatuig nga ila ginahimo ang pagpanghatag sang pamahaw, bola, tsinelas, kagahalos na libot na ganing ila ang bilog nga Himamaylan City. Mga kapuso, ang buluhaton sang LGBTQ Himamaylan City ang nagapakita lang nga kung gusto tagidya magbulig no, madamo sang mga pamaagi. Kag, mahapos pagid, ini nga buluhaton kung ginabuylugan sang kadaman sa aton. Sa aton mga kapuso, dira nga may mga post nga viral, makahalamutan o kung pwede makuhaan sang pagtulunan. Kaangay, sa grupo ni Abby. Abby Dasiga, kagipadala diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition. Kay ina mga kapuso ang aton ipasalida.